that you feel hurt, kakahuyan ka, kung time nga grabe na ang pagsunod niya sa imo. Kung nagapalanggaanay ka mo, maintindihan ni Vicky. No? Noli, kabay pa. Hindi man na manami nga, amhon mo na yung boyfriend mo. Kilala niya kung boyfriend mo, although nga wala pa ka mo sang forever commitment, how much more kung asawa ang bana mo, just like sa asawa, kinala niya, with all the support, sa kaayuhan sa imo sininga bana, himuon mo, no? And vice versa, amo man sa bana, kag sa asawa. Kaya may isa na kamo mo, no? Duwa kamo puno nangin isa. Pero sa boy and girl relationship, pwede gid, kaya amo ni sa ang preparatory, nga kung okay kamo madayon na sa ulihi. So if you love Vicky and Vicky loves you, I'm sure maka-enchende siya, no? To work it out para nga hindi ka man niya ma-hurt, ka hindi ka mahuyan. No, be honest. The so-called transparency of communication sa relasyon. One of the ingredients, mga kabombo. So nasaling ko na, it takes two to tango. Wala kita sa panahon mga kabombo, is bye-bye time na. But before that, ari-anay aton si Words of Wisdom, precious words of God from the Holy Bible. And this is taken from the book of Romans chapter 5 verses 3 to 4. Noli, salamat gid. Don't forget also to pray for your relationship with Vicky. Kung kamo ginaya. Kung kamo malampuwasan nyo gid initanan. If you love each other, na you'll do anything to iron it out, no? Kag ninyo, work out ninyo nga kamo gid madawi na sa uli. That's the power of love. The domino effect na lang na mo kung may paghigugma, tananada, respect, understanding, no? Fidelity, etc., etc. Kung kamo mayroon man sa kasaysan, kaangan sini i-email sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Aring aton si Words of Wisdom of Precious Words of God from the Holy Bible with graphics. Romans 5:3-4 na nagasiling, not only so, but we are also glory in our sufferings, because we know that suffering produces perseverance. Perseverance produces character, and character produces hope. Kung kita ang nag-aantos subong bangod sa mga sufferings naton, mga pagtilaw naton sa kabuhi, itugyan naton sa Dios, no? Kung kaisa amo na ning pamaagi sa Dios nga for us to be strong, no? Asa diin gid ang aton siniiya nga pagtuo sa iya. Ginabaid ta sang Dios. Kung naghambal di siya, we also glory in our sufferings. Kay kung may sufferings, nagaproduce in isang perseverance. No? Aton character, ginamold sang Ginoo, no? And perseverance produces character, and character produces hope. Romans chapter 5 verses 3 to 4. Wala kita sa panahon mga kabombo, is bye-bye time na. Inisagapon ninyo alagad sa kanginan si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo, God bless us all, para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent, overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo Bombo! Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! 1, 2, Panalo! Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Narito na ang isa sa mga daily winners. Philippine Standard Time, 9 minutos na nakalipas sa takdang alas 3:09 in the afternoon mga kabombo. Aring aton si isa sa mga winners. Winner number 2 naton for today, December 2 of 2021. Sa aton nagapadayon nga 1-2 Panalo Promo Part 20. Araw-araw balde-balding pa premyo na, may cash pa. Congratulations no sa aton siniiyang nga winner, gin-supervise ang aton si FDA representative taga DOH man nga si Rodel Longares. Ang proof of purchase ng aton sini nga winner, Rexona. Ang aton si winner taga Tambi Palad. When we say Tambi Palad, it's wedding, no? Pagpakasal mo katahom. Tambi Palad, Barangay 10, Bacolod City. First time ko, Bombo Anthony, nga nakabati nga may lugar nga Tambi Palad gali. Dira sa may Barangay 10, Bacolod City.
So, amo ni ang aton si winner taga diri, Tambi Palad, Barangay 10, Bacolod City. Congratulations sa imo, Concepcion Abelyar. Concepcion Abelyar, sang Tambi Palad, Barangay 10, Bacolod City. Ikaw ang aton sini nga winner number 2. Ginalawag kong imong ngalan 3:09 this afternoon. Busilingon, you have 6 hours to claim your prizes nga 500,000 pesos sa cash kag groceries nga nagabalo sang 650 pesos. Kadto na diri no kay ti 6 ka oras, 3:09, you should be here on or before 9:09 in the evening. So hindi mapagpalabuta gabi no sa imo no Concepcion Abelyar, kinahanglan temprano ka pa para nga temprano ka man makapauli with your prizes. Okay? Sa liwat, Concepcion Abelyar, sang Tambi Palad, Barangay 10, Bacolod City, ikaw ang aton sini nga winner number 2 sa aton 1-2 panalo promo part 20 sang Bombo Radio ka Star FM. Araw-araw balde-badeng pa-premyo na, may cash pa or may cash siyahan pa. Bombo Radio Bacolod. Ginhangkat man sang mga problema, dala sang pandemya kag iban pa. Kita, padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos. Sa Pilipinas, ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan.